mag-participate sila sa national finals. Oo. Tanan kita nagalalin sa pandemya. So siguro ang edge sang Western Visayas is that padayon ang pagbalik sang pandemic, nagbinalik dayon ang sports programs sa nagkalain-lain ng mga eskwelahan. We were already kung tanaw naton ang delegation sang Western Visayas, we are a 445 member delegation. Madako-dako naman ini kumpara mo sa ibang nga eskwelahan. Actually ang Region 5 domang 800 sila kabilog. Wow. Ang nagapangadduha sa todo Region 7 nga may mga 480 sila tapos kita 400 plus, pero may nakita ako nga total 500 plus pala ng iba but nevertheless we were able to show the best that we could. That's why nagpasalamat gid ako sa tanan-tanan nga board members man kaupod ko sa board sa Western Visayas. At the same time ako gid nga ako ng pagpasalamat no sa technical committee naton nga ginapangunahan ni Sir Dems Toledo sa University of San Agustin bilang executive director, nga nag-make sure gid nga ang tanan-tanan mangin matawhay para sa kabataan halin sang pagbiyahe sang nagligad nga Lunes hasta nga makaabot ang bilog nga delegation sang pitsa 11 Martes nga gabi sa Zamboanga kag buwas naka-schedule nga magpauli ang aton nga delegation halin sa Zamboanga pabalik diri sa Western Visayas. Oo. Do lucky charm ka kuno do ko may nag-comment di Lucky charm kay tiko na mo tong hambal mo ikaduwa ni kabese no from 2019. Di ba mo na do kang year man nga nagsulod ka as president? I sat in katong 2018. 2018 tapos ang una naton yung competition nga gin-lead was the 2019 National Prisa dito sa Davao. So do ka na lang kasi the first year that I sat, we got the championship already. Kag tapos nauntat kita sang pila ka tuig tungod sa pandemya, pagbalik sa subong nga tuig, na-champion kita liwat. Gabing stamina no, ilabi na dok sa youth division bala kay kadako gid ama ko mo 133 golds ang nakuha gid naton sa youth division. Ang gapangaduwa sa aton 55 lang. Grabe nga ton nga mga pamatan-on no, ang ilab lang nga eagerness especially in terms of athletics and sports. Grabe gid. Amo na ni sa lingko tama kalayo sang margin from 113 to 55. No? Mostly mga kanini mga team sports bala nga ginaentrahan naton. Na gid sa nagapasaka sa aton nga points, sa aton nga sa aton nga mga medals, no. Kabalo ka sang Domingo sang inatagan nila ako sang update, ang diferensya sang Western Visayas sa seniors division, ang diferensya sang Region 6 kag Region 7 mga tatlo lang gid kabulawan. Galing kay kahapon sang ugto nagpinadala sila sa akong sang result that ang ginintrahan naton nga mga team sports nagkalalabyon. So when I saw the results saling ko why na nila yun na nikatama ang kwan niya ang distance niya, which is true enough. That's why kagabi may celebration kita dito sa Zamboanga. Do first time na natabo sa Davao nga pagkatapos sang bilog nga hinampang may fellowship night no ang aton nga mga kabataan. Kaya siyempre madaog man kag sa hindi, we want them to experience no the friendship naging tuga sa Western Visayas nga team kag sang national competition. So katong Davao siling sang ni Executive Director Toledo siling nga papartihan tablag sa mga kabataan miski unlimited ay still ang karon kag mga pika-pika lang ang importante nga magsinanaot lang magkuan. So we did that kag nakita namon nga doon something memorable sa kabataan, and that's the same thing that we did last night dito naman sa Zamboanga. So far Doc diri sa Negros damo man kita mga tiglawas digto nga ginpadala kay do kadto kagidto dibla sa Zamboanga. I was there sa nagligad nga semana no din sa Martes kag siguro naton nga aton nga billeting partners dito is okay kung nagpasalamat kita sa management ng San Jose Guso Elementary School dito sa Zamboanga kay kanami isang ilang pag-asikaso sa aton. So I was there and then I joined some board meetings dito hasta nga mag-opening ceremony sa nagligad nga
Webes, no? Kakuan ko namin itong ilang accommodation sa aton dito sa Zamboanga. Okay. Again, Doc, congratulations no sa inyo dira sa board and the rest of the Western Visayas PRISA, Doc, for dominating the national games. Thank you very much. To God be the glory. Kag inigid para sa aton tanan-tanan diri sa Western Visayas. Thank you, Doc. God bless, as well as the STI West Negros. Salamat, Jed. Salamat. Thank you, thank you. Action Reports, Afternoon Edition. Nasinggo